Department of Health maga-deploy sang dugang at 300 ka mga nurses sa Western Visayas. School-based immunization ginapasanyog antes magtakop ang school year. Si Zen Kilantang nakatutok. Masobra 400 ka mga nurse ang na-assign sa mga eskwelahan kag komunidad agud magserbe nga vaccinator o kung nagapang bakuna sa nagaedad 6 kabulan tubtob 59 kabulan nga mga kabataan. Apang bangod sa kampanya sang Department of Health nga mapalapnag ang pagpabakuna sang anti-measles vaccine, kinahanglan pa sang dugang nga nurses. Gani plano sang DOH nga magdugang sang 300 ka mga nurse. This will be deployed all over the region. No, kay actually kami ang marching order ganit ni Secretary Duque sa amon that we have to finish this immunization as soon as possible. Nag-decrease na ang number of cases. Nga ang aton nga nga indicator is the onset of rash. No? So nag-decrease na ang aton nga cases per day. However, we still need to intensify supplemental immunization activities. Pila ka adlaw antes magtakop ang klase sa mga bulutuan, doble ang pagpanikasog sang ahensya nga malabot ang mga estudyante sa grade 1 hasta grade 7 nga mapabakunahan sa diin target sang ahensya nga matapos ang school-based immunization sa Abril 5. They are prioritizing areas nga medyo dabog gid nga mga kabataan sa school nga wala pa nabakunahan. So ang ilang strategy sila sir is that may schedule na ang kada municipality and then ga-deploy na sila dito and then ga-help man aton yung mga nurses also from DepEd. Nagapanawagan naman ang DOH sa mga ginikanan nga magpadulong sa health center kun Miyerkules agud pa bakunahan ng ilang mga bata. Sa pinakauli nga datos ng ahensya, naglabot na sa 1,317 ang ginasuspetsahan nga may tipda sa Western Visayas, samtang 58 naman ang numero sang confirmed measles cases. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.